Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Ginbalikan sang katapos ang City Legal Office Enforcement Team ang mga musulayo nga daw ginhimo nga mga dormitoryo sa mga illegal settlers. Ginpahimos man sa enforcement team ang mga pato nga ginasagod sa sulod sang patio. Yari ang report. Sirahon namon ni, sirahon namon. Oh, hindi ka magambala mo na to. Ate Beng. Buat di malam. Hindi, makuha na gina sa sampato ya, gubaan nyo na blaw. Eh, para kanan mo, Wala mapaiway ang mainit nga pagsinabtanay sa tungasang katapos ang City Legal Office Enforcement Team kag sa mga persona nga nagailistar sa sulod sa Bacolod North Public Cemetery kaina sang aga. Dalang mga martilyo, bara kag bolt cutter. Ginbalikan sa enforcement team ang patio agod mapasiguro nga nahimos na ang mga gindemolish nga mga hayub-hayub kagiban pa nga mga illegal structures sa mga mausoleo nga daw ginhimo na nga dormitoryo sang pila ka mga individual. Suno sa team leader sa enforcement team nga si Ray Dimisana, ang iban nga mausoleo ginhimo nga kurungan sang pato. Ni siya, ang dugay na ni siya nga kaso, then every time nga may operation dire, may mga assistants na ginahatag. Eventually kung nagdugay na di sila, nakatilaw na sila sa mga assistants. Doon pabalik-balik na lang. May mga ibang to ginasiro, mga buka nga ano bla nang manipansyon, tapos may dubag o lang bla no. Kaya ang racket siniya mo ng isa sa mga reklamo dire nga nadula ng ila pansyon. May nagbulos nga bago, lain ang lain ang ngalan, lain ang makita. Ginamun ating problem nga reklamo. Ginakawatan ang patay na. May kakatabo nga muna. Ginaabri ang ilang pansyon. So lang tawabla. Ginawa na ni dugay na ni siya mong preserve man sang tagiyat. Pero nakabalong tagiyan eh siya nang di adlock na magkaladto tungod may amunan nimo. Pero wala na ginagamit nila. Wala min kung mausoleo blang nga gibutangan yung sampato. At yun naman na. Wala na may gagamit. Gapon mira pa mo patos piyak to? May piyak. Una ko nila. Ang anay job order worker nga si Renato Valderrama nagbalik man sa patio agud malimpyuhan ang mausoleo nga iya ginasiling ginpabantayan sa iyasang nalisdan nga pamilya. Tinuig naman siya nga nagatiner sa sulod sang patio nga naging temporaryo niya nga ilistaran. Wala niya pa nakaka sa mga binastos nga litrato nga napanapik sa dingding sa mausoleo sang maabdan sang enforcement team kaina. Ano nakalawig ka din? Hindi ko yung tao. Din ka gakuha kurente? Wala. Sa? Ano? Wala na kayo natulong na. Bro, din ka gakuha pa supply mo? Din ka gakuha supply Sa mo? una din sino ka din nagatakod? Di nagangot. Wala siya na. Sa poste? Sa poste? Wala ang panguntun na ganit. Wala kontador? Wala. Ginsiling man ni Dimisana nga may pila pa ka mga persona nga nagailistar man sa patio ang nagapangawat sang supply sang kuryente. Gani kahapon, ila na ginutod ang mga linya sang kuryente. May repa, may video pa. Masunod man nga mga patigayon sang clearing operation ng enforcement team sa pila pa ka mga patio sa syudad, agud mapasiguro nga hilway ini nga makadtuan sa mga nagabisita sa ilang mga minatay. Liwat man nga nagapanawagan ang pamunuan sang City Legal Office sa Public Order and Safety Office nga pabaskugon pa ang pagbantay sa mga patio, ilibina nga hindi man malipod ang kaso sang kinawatay nga nagaluntad. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.